Maghiliw sa kita sang tingog. Agod nga kun mapukan gid man, hindi sing tingog. Ang pagtuon subong simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review sa aton nga leksyon sa Eskwela's Batika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini kay Ilonggo o kung hiligaynon nga version sa aton weekly Sabbath School lesson nga ginatun-an sang tanan nga mga iglesia sa bilog nga kalibutan. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyo masonson nga host sa siningaton programa ang Pagtuon Subong. Kagyari ang akon mga upod naton ang aton mga resource persons sa sini nga tion mga kauturan. Sila ini tanan mga kauturan, mga amay sa aton nga mga estudyante diri sa CPAC. Ang una na akong pakilala sa inyo, siya ang amay, being the Dean of the School of Theology. Mga kauturan, wala sang iban, si Dr. Pastor Rafael Carado. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor, kag Pastor Belijong, pod sa tanan naton ng mga kauturan sa tibok Pilipinas, kag kalibutan. No? Maayo gid nga sa bagong nga tuig, makatuon naman kita sa atong leksyon, pod sa aton nga mga Ilonggo nga mga tigpalamatig. Yes, and that's it. Ini mga kauturan para sa aton nga mga kailungguhan sa bilog nga kalibutan. Apang damo man, Pastor, sa mga Tagalog kag mga Cebuan speaking makaintindi sa Ilonggo, they are also enjoying watching and viewing our program. Ang ikadua mga kauturan, isa man ka amay gid siya sang tanan nga mga estudyante diri sa CPAC, mga kauturan, being the Vice President for Student Administration. Wala ang iban si Dr. Ocon Pastor Leopold Balijon. Pastor, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man sa imo, Dr. Tomado and Dr. Carado. Isa ka pribileyo, kag kalipay naton ang magkigupod sa aton mga kauturan, kung diin man kamo nga parte sa kalibutan karon nga nagasunod sa aton nga leksyon. Nakaibalo kami nga ang balaan nga espiritu gid amo ang nagatuytoy sa aton, nagatudlo sa aton nga magligon ang aton pag-alagad sa pagtuon naton sa sini nga semana. Yes, and that's correct. Mga kauturan, maligon gid ang aton nga pag-alagad sa Ginoo. Hindi namon mahatag ang tanan, mag-great ang tanan naton nga mga tumalanaw, mga kauturan, kay ang aton panahon ta makalipot 30 minutos lang gid ni siya, mga kauturan, most likely more or less 30 minutes. So, hindi na ito nagamit sa pagpanamyaw sa aton nga mga kauturan. Napang isa lang nga kon pangabay sa inyo, mga kauturan. Ara kita mabatian sa K5 News FM. Kada Biyernes sang gabi, halin alas 8:30, tub-tub alas 9, mga kauturan. Sa bilog na Western Visayas, basta K5 nga mga Ilonggong mga stations, ila inigi na simultaneous, mga kauturan, sa pag-broadcast ining aton leksyon. So, taga-Capiz, taga-Antique, taga-Iloilo, taga-Aklan, mga kauturan, diri sa Negros Occidental, kag parts ng Negros Oriental. Sa hindi pa kita magpadayon, mga kauturan, aton lang iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation, Ginoo, yari kami nagapalapit sa imo, nagakilala sa imo pagka-Dios. Buligi kami, padalay mo bulaan ng Espiritu, nga magadihon, hindi lamang sa amon nga tatlo nga mga discuss, ang mga kauturan panamon nga sa likod sang kamera, kag ang mga kauturan imo mga kanakan nga nagapamati kag nagatanaw sa sini nga programa. Ginatugyan amon ini nga discussion, Ginoo, sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos.
Amen. Amen. Akon mga bayon si Pastor Rafael, mga kauturan, karado sa pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Pilipos 2, versikulo 2. Himun ninyo ang akon kalipay nga mag-isa kamo sing hunahuna. Nga may isa kagugma, nga may paghiusa, kag isa sing hunahuna. Amen. One-minded. Doc Balijong, ikaw ang akong unahon kay ti unity to humility. Ang ara kada sa being a dean of students. Mga kauturan, grabe ang imo da nga challenges. I have been in that chair kag hindi mahapos. Nga maisa nimo ang mga estudyante being one-minded, yet you are humble as a father to them. Ang aton nga leksyon is unity is strength. Yeah. Oh. So, Yeah, that's right, Doc, no? Akon man ginatanaw, ikaw, Doc, nga inspirasyon man, no? Nga kung sa diin na ikaw nagpangulo sa siniman nga posisyon sa unang nga panahon. Kanami isang title, Doc, kay bal niya, Unity through Humility. Yeah. Well, in fact, mga kauturan, it is impossible for me nga mag-unite kung wala sang pagpaubos. Amo gina niya, as experience sa aton dira department, kung ang ginikanan magpaubos, kung ang isa ka estudyante magpaubos, kung ang faculty ako magpaubos, mahapos ang pagsettle. Yeah. Pero kung kada isa nagatindog gitanan, mapunti. So ang aton leksyon, Doc, unity through humility is the best lesson for me. Kay makuha naton ang pag-iusa mga kauturan kung may pagpaubos kita sa aton kaugalingon. yes. Doc Rafi Bibig, the Dean of School of Theology, theologically, ano diri ang aton sapwan sa problema ni Pablo sa mga taga-Pilipos? So may ara diri no mga problema nga solve si Pablo sa iglesia kay ti. So ang una gid ri siyempre ang away no o kun ang alawayon sa mga kauturan sa Yeah. Pilipay. Kag pastor sa sini nga semana no aton tun-an kung ano ang mga biblical nga basis ni Pablo sa pagsulbad sa sini nga mga Yeah. problema kag paghiusa dito sa Pilipos, pastor. Yeah. Amo na siya, with this week mga kauturan, sa sini nga simana aton tunan ang biblical foundation about unity. Okay? Based through humility. Mayroon man mga hindi biblical nga Iya, sikreto. secret. Iyan Yan ni biblical. Pablo niya. Kaya nga itong ginatunan sa sini nga quarter is the book of Philippians Yes, yes. and Colossians. Kung ano ang ginalaygay ni Pablo. Ato na balaan sa ligad ng mga sinimana. Nga si Pablo nagsulat sini mga libro sang taga Pilipos kag taga Colosas sa sulod sang prisuan. Yeah. Nga bisan siya ginagapos, ginatalikala, he is under chain. Yet, mga kauturan, nakasulat siya. Kag, ang iya pagsulat siya, grabe gid, still with the expression nga, thank be to God, salamat sa Ginoo, supportanon, despite siyang pain, he has still the reasons to be happy and to be thankful. Doc Leopold, balik ko sa imo, disunity in Philippi. May ara paghiliusa sa Pilipos. Ang Pilipos nato nabalaan nga si Pablo, amo ang nagpundar sining iglesia. And then, karon medyo disappointed siya hearing nga ra siya sa sulod sa prison. Nakabati siya nga there is disunity among the people. Kag isa sang iya nakita dira. Amo ang aton sumo nga medyo Ilonggo nga version sang sip-sip. Pasip-sip. Kaya ang meaning sang sip-sip, okay, is self-interested person seeking instant promotion. Kaya mo rin nakita ni May Pablo. mga rivals sa panahon dito sa Roma, mga kauturan sa Pilipay. Kag gina-promote nila iya ang pagpasipsip sa kaugalingon, selfish ambition nga ginahambal dira nga kung sa diin promoting themselves rather than Christ. Yes. Nagagwa gid mga kauturan nga may pagbinangig kag may pagbinahin-bahin, pastor. Hindi lang ina, no?
Ara pa gid ang isa ka pulong nga mention dira ang pagka-arrogante. And provoking one another. So tungod sina nga mga bagay may pagbinahin-bahin sila kag wala himo ang unity nga nangin problema kay Apostol Pablo. Dok Rap, ano? Sa ako nakita no mga kauturan nga kung imo lang taon sa sulat ni Pablo gin-address niya sa mga balaan siling padre sa bersikulo 1 sa tanan nga mga balaan sa kay Kristo Jesus, meaning to say una nga point na kundri pastor nga nakita is hindi exempted no ang mga balaan, hindi exempted ang Correct. inaway kag pagbinaisay sa mga balaan. Kay ini nga letter address nimo sa mga katawhan sa Dios sa Pilipay. So sa aton pa bisan sa mga pastor, bisan sa mga leaders, among workers, may ara gid nga pag among elders. binaisay kag ang hambal ni Pablo ang dahilan sini ang rason sini simpre epekto lang ini siya sang wider scope sang story sang great controversy. Yes, and that's correct. Which is the origin of selfishness and pride. Pero diri sa specific sa chapter 2 ang ginatawag ni Pablo nga self-ambition, explain ni Pastor Gayna, in which kada isa sa aton pastor may amo sini nga nature. No? Kag si Pablo, ang aton leksyon later on, mag-emphasize nga hindi lang ini hapaw nga klase sang weakness naton, no? Ini nakatanom sa ano na tawag? Inborn instinct no sang kada isa sa aton nga may ara nga selfish ambition in which kung amuni ang magpatigbabaw amuni ang mag-cause disunity. So ako nakitaan nga ang context kali ari diri ang nag-away gid diri duha ka babaye Ari sa Filipos 4 bersikulo 2 ang ngalan si Eudia kag si Sintik. Amo na yung mga pangalan duha ka babae nag-inaway so kung samtang mo ning gabasa bala no nakambal ko kung buhi pa si Pablo subong malawig pagin ang mga sulat ni Pablo kay hindi lang mga babae mag-inaway bisan mga elder kay inaway mo so amo ni pastor no dumduman ko to yung mga experience. Sige na lang. Pastor, balik ko sa iyo mo. So, among the holy people, Amo na siya ang ginasiling nga is easier said than done. Tapos lang ta maghambal nga maghiliw sa kita. Pero ang pagtuman, ang pagpractice na lisod kayo, mabudlay kayo kay ti duna sa aton ang ambisyon bala nga hindi man ta magpadaog kung kaysa labi na kung may nakita mga damay may buga ka man ang kontra mo daw banta mo daw nubo gamay sa imo. And that's the idea. So, ang kay Pablo dire sa aton nga Sunday, ang solusyon sini ara lang kay Kristo. Do have some more, Pastor? Mga ginatawag na siya, Pastor, nga ano ang remedyo sina? Yes. Ano ang remedy tungod sina nga mga paglinaway. So, ang isa dira nakita na ko, Pastor, is consultation in Christ. Yes. Balik kita galitanan kay Kristo. Tanawon naton ang kinabatasan ni Ginoong Hesus. Comfort of love, fellowship of the Spirit, Pastor, no? Ang pakigangot sa balaan ng Espiritu. Isa sa mga remedyo sa sina. And then ang busan na lang. ang ang paghigugma sa imo sa kapariyo labaw sang sa imo. And that's the idea. And then pagka maluluyon kag having the same mind. Kay kung kita sa iglesia, lain-lain ang aton nga punteriya, disunity gid. Pero if we are one, amo na bala sang ligan ng mga sinimana nga nagiliw sa ang mga katawhan. Kay nagahimo sila sang bulwaton. Busy sila. Pero kung hindi ka busy, ara kita sulod simbahan, gapi-pipi lang kita permida, pongko, pamate, pauli, patuyo, may disunity gid. Kay makita mo na gid ang mga problema. Kaya wala ka mo di idol mind is the workshop of the devil. But if we are one sa bulwaton, pagpawali, pagpanghatag, kag busy na kita, we don't have time nga
makita ang weakness sa kada isa kag isa. Pastor Kraft, sa Monday, the source of unity. Anong imong talupang dandri? So mo ni pastor ang ginambal ko kagay na nga madalom ang gamot sa Yeah. source sang disunity tungod kay hindi lang ini siya hapaw o kon outward but rather it is ara siya sa nakafocus no sa aton nga thoughts and feelings sa sulod internal nga nga sa diin nakatanom ini siya sa ini nga mga weakness no o ba self-ambition sa iya katao. Bali, doa mo ni ang, kung ako si Pablo, summarize ko ang nature of man, no? Nga ang nature sang tao, ang nature niya tiko, gidya. Ang nature niya, may ara gidya nga pagka-ambisyoso. Kay ako nigin studihan actually pastor nga text nga ang aton nga nature is kasalungat permisya sa nature ni Christ. In a sense kay sa time bala ni Christ pastor. May ara nga nagkalain nga level sang classes bala sa tao, may ara nga slaves, may ara nga merchant, may ara nga king. So may ara kung diin ka nga level, ang tendensiya sang tao mag-angat gidya. Mag-angat sa buhay. So mo ni nga ang source of unity, kung hindi siya maghalin disunity, kung hindi ma-change ang ara sa sulod nimo, naturalmente ang magagawa sa imo hindi man niya amo, hindi gugma, no? Hindi man niya gugma, hindi man niya ang pagpaubos. Kung ang imo kaugalingon, ang imo kasing-kasing mismo, why not change, pastor? Yeah, and that's correct. Before na ko niatag sa mo, Dr. Leopold, ang Philippians 2, versikulo 5, let this mind be in you. So, ang atong leksyon sa Monday, nag-suggest nga ang one of the sources of unity is our mind. Oo. Ang mind na sa Greek nga context, mind and heart is the same. Ako na nung ara sa imo kasing-kasing, nagagawa sa imo baba, halin sa imong mind. And that's the point. So, one of the sources nga ginahambal ni Pablo sa Philippians 2, 3, and 4, nga, ang aton thought, ang aton mind should be the mind of Christ. And that's one of the ways, strong ways to have unity. Yes, Doc. That's why, Pastor, if you want to change something, kung may ara ka islan sa imo kabuhi, ano ina siya? Pwede ta maislan ng aton mga physical nga mga kamot o ano. Pero hindi gid magliwat ang imo batasan, not unless ang imo mind di magliwat mo. So, kung may ara kita islan mga kauturan, ang aton paminsaron gid anay una, kay dira na ang ginatawag nga command center sang tawo, nga tanan nga bagay nagasunod pinaagi sa una-una. And nami ang Ginoo mga kauturan kay Jesus focus on thoughts and feelings, just like sa rich young ruler, no? Rather than sa outward appearance, manggaranon siya. Pero gintanaw gid sang Ginoo, testingan tanibi ang iyang sulod, ang iyang mind, ang iyang feelings. Yes, correct. Abi ibaligya ang imo nga mga pagtesting sa iya, pagdetach sa iya material nga mga bagay, tag didto gid mga kauturan nakita, no? Nakita gid. So amo na ang Ginoo, gusto niya nga ang aton una-una as what the Bible says, mention ni Pastor Tomado, nga mangin pareho kita kay Kristo nga panguna-una. Pero ang aton leksyon gahambal nga po sa balon, pero kabudlay kis asundon kay as what the nature sang man hambal ni Pastor Carado. Pero ang leksyon naton mga uton naghambal gid nga mangin pareho gid una-una kay Kristo. So tan-awon naton diri karon kun ano ang mga bagay nga ginimo ni Kristo nga nalampuwasan niya ina nga mga butang. Yes, and that's... Doc, you have some more? Ang balik kong lang pastor no, ang akon balang emphasis balang ang aton balang action ning nahimo ta sa tanan naton kada adlaw. It comes from the heart. Gitawag ni siya ni Mrs. White nga desire actually. Ang aton ginahimo gitawag ni niya behavior.
no? So ang aton behavior comes from our desire. Desire. Kag amo na siya dira sa aton feeling. Ang problema gani kay ang aton desire is naturally evil. Evil. Oh. So ano gid ang solusyon sini? Hambal ni Pablo. So sa Lunes, pastor, kung makadto kita sa Lunes, Yeah. ang iyang solusyon sini is the heart. Although we can change our mind, diri na ambal mo kay nandod parehas lang ang mind kag ang Yeah. heart. Pero diri sa Lunes daw naglain eh. Kay siling diri nga we can change our mind but only God can change our heart. Meaning to say, mind here sa Lunes siguro is part of changing our behavior, the way kita maguna-una, the way naton isulod ang ato kung ano isulod ta sa una-una ta, pero ang heart dira amo ang desire, no, nga only God can change our desire that will result into a natural behavior. Yeah. Sa atong mga Martes sa Tuesday, ako nakita diri ang artificial intelligence. Nga ang mga tao subong maka-invento na sang pangunaw. Kadali lang, isa lang ka-click, may gani mag-isa ka minuto. Isa ka segundo, ara na ang pamangkot mo sa kay ay, no. Ano ang imong gusto nga pangitaon, ara dayon. He can even change ang imong sentence kalawag-lawig, pwede yan may mo pila lang shorten lang kayo in just in a click ara lang sa imong punta sa imong tudlo. Man can invent mind, but man cannot change the heart. Yes. Sakto. Yes, the pastor. Sa aton pa, pwede taman himuon Oh. nga sa bulig ni Kristo, maisla naton nga the way maguna-una sa mga bagay. Yes. Kay kung balik-balikan naton kadali lang pastor, wala namang kita time, pero ang ginhalinan balaki sa asang dagko nga problema, mga misunderstanding lang. Yes. Kagagmay lang nga mga misunderstanding, pero naglabot sa dalagko nga problema. Kag ang suggestion sa aton diri pastor is to have an active listening. Nga pamatian naton sang maayo, kag i-analyze sang maayo. Active listening pastor is very important Yeah. by the grace of God. Yeah. Ma Amo na ang isa sa mga maka-resolve sang isang communication. Hindi kasi gambal siya, ikaw ga-preparar ka man sang May kagawamati. Kay gusto ka man niya, i-move ka man niya nga. Kwante amo na, hindi kin masulbar. Pero, amo na sa ginalaygay, bisan sa counseling ginalaygay, is listening is the best part of counseling, is the best tool in counseling. Doc, you have some more? Doon na ta, pastor, sa Sa Tuesday. no? But if you can have the mind sa Oo, Wednesday, kay of diri Christ, sa yes, go ahead. Wednesday, siguro diretso na ta sa Wednesday. Diri sa Wednesday amo na ni ang nagsugod na dayon diri ang pinakasolusyon ni Pablo. Yeah. Nga amo ang pag-introduce niya sa pamaagi ni Jesus Christ. Kung sino si Jesus Christ, kag gin-introduce niya nga si Jesus Christ himself was once in a form of God. Yes. And then he humbled himself into a form of a servant. Meaning to say, ang gina-emphasize ni Pablo diri amo ang ultimate nga pagpaubos or pamaagi sang pagsulbad sang disunity. Kag amo ina ang pagpaubos sang kaugalingon. Sige ina sa introduction sa gambal mo kung magpaubos lang ang tao, dali lang masulbad ang That's correct. problema. Oo. Tamo na sa Proverbs, amo na nga fire with fire will become masunog yung people, masunog dyan. Yes, Doc. Leopold. honestly, Doc, no, we are sometimes victims ini nga mga bagay. Nga Wala, dawalos tanan. do hindi mo mapreparahan bala nga mga butang nga kaysa nga gulpi lang nga daw mag-abot sa imoy na nga mga bagay. That's why ako no nagapasalamat ko sa aton leksyon subong we are reminded just like sa kinabuhi ni Ginoong Hesus nga he is the Son of God, anak siya sang Dios kag Dios gid si Kristo. Pero ginpili niya lang nga magpakatao nga magpaubos ang iya kaugalingon agod nga maintindihan niya kita. So kita man kung sa una-unaon man naton nga ang Ginoo gani naghimo sang pagpaubos kita pa ka by the power of the Holy Spirit gid siguro nga pangamuyuan ta gid permi nga mo na. Oo. Ang isa pagid ka biktima lang ang kaladawan.
nga ini ba lang mga medyo kulang-kulang. O amo pa ang nagapakita nga they are something, that they are somebody. Pero ibahe kay Kristo, kasi Kristo tagiyas ang bilog ng universo. Yet, Nami imo punto, Dok, ba? Nga sa aton pagali, kung may tao nga amo sina sa imo, maayo pa nga ikaw ang magpaubos. Kay para hindi ka masalaan nga kulang-kulang po, no? So, the more you humble yourself, Yeah. The more gali, Dok, nga may pagrespeto ang tao sa aton. No? amo na ba lang ginatawag sa saying, nga don't be fool with the foolish. Oo. Sato pa, Amen. hindi ni mo tubayan ang mga buwang-buwang. Kaya bisan ano na ya, buwang-buwang, hinaslagyapon. Whereas, amo na siya, that's why sa leadership, we are being told nga magpadyo kita kawayan bala. Nga sa lead, the more we are high or up high, the more we have to bend. Oo. Kaya muna. Pero kung dito ka, hindi ka mag-bend, hindi kita kalabot ang mga tao nga mag-reach sa mo, kaya taas ka na mo. No, the only way for them to reach you is for you to bend. Oh, nga magpaubos, magduko para sila. Yes, Doc. So to have a mind of Christ is to follow the direction of Christ's life. Yeah. Sundon ang direksyon ba? Mm. Gindruingan ko ni siya nga daw araw, Pastor eh. Yes. Nga si Kristo alin sa langit, Yeah. nagpaubo siya. Alin Yeah. sa babaw mo, nagpaubo siya. So, niya direksyon niya is pagpaubos. Mm. Ang direksyon niya sa tao is pagpataas. Amo nagyamba ko gay na nga, kung hindi ang tao magpaubos, hindi gid siya kaupod kay Christ. Kaya nga ang direksyon ni Christ siya paubos mo. So kinanglan pagpasaka i-meet niya gid si Christ sa main center kag upod sila paubos. Unless mabiyaan niya si Christ at si Christ nagpadalom siya ya. No. So amo na ang punto bala pastor nga sometimes the more siling the more nga mas taas ang imong posisyon sa imong kalaban, the more nga mas nami ikaw magpaubos. Kay ti amo ni gid mo ni Christ mo. Yeah. So to have the mind of Christ para ara ang una-una sa ni Kristo sa aton, kinanglan amo man ni ang klase sa una-una nga magpaubos kita. Yeah. So actually pastor kilala ko ring author kay naging maestro ko. Thank you, gid pastor. Many times sa iyang writings, amo gini-permi. no, basa ako gid nga easily said than done. Yes. Easily said than done. Kabalo kilala ko ba ni siya mo, no? Kung sometimes bala kung labi na kung leader ka, bright ka, do kalisod bala ka. Kalisod nga magpaubos ka sa buwang-buwang. So nga, muna sila nga, don't be foolish with the foolish. Pero kinanglan mo isundot ang direksyon no? Yeah. Yes, Doc, you have some more. Hari kita sa mystery of godliness, if you can include that one. Ang hambal dira nga i-treat daw naton ang aton isig kapareho nga mas mataas sa aton. And kung aton na siya mabutang sa aton una-una, ay hindi na ta magsige ka ambisyon di kun ano. Kay ang kada isa gina-treat naton nga mas maayo sang sa aton. Yeah. Hindi nga gina-treat naton nga mas maayo kita sang sa ila. The mystery sang godliness mga kauturan nga hindi gyapon maintindihan hasta subong no nga being the form of God si Kristo gin-choose niya nga magpakatawo and he emptied himself no agud lang maintindihan niya kita kag maluwas niya kita pastor. Yeah. Ang isa pa gid before na ko natag sa mo Dokra. Inang ang mystery sang Ginoo bala. Ang Ginoo is tataas na siya mo. So hindi man tanang sila nga foolishness ng Ginoo nga magpadayon pagid sa pataas. Because ang iyang mga subjects are sa dalom. So the only way for them to reach out sa iyang mga beloved, sa iyang ginigugmas ang Ginoo iyang creation mo. Wala dito sa babaw ari sa ubos. So the only way for him to be able to meet sa iyang crown, crowning glory of his creation is to come down. Yeah. Pero at least it remains still a mystery. Yes, Doc Rat.
So, amo to kagay na knowing sang aton nga nature nga kitaya ang aton direksyon niya permiya magpataas ang ugaling kay Christ magpadalom. Salamat ko ang ending sini nga lesson is mystery Mystery. of godliness. Mystery sa Pagka-Diyos nun. No, kay nga again misteryoso ang pag-angkon sang kaluwasan. Misteryoso ang pag-angkon sang unity in the church pinaagi kay Kristo. Yeah. In a sense nga kung hindi naton patihan nga misteryoso, hindi matabo ang unity Amen. among us. Yeah, Kung hindi and that's napatihan nga yeah. misteryoso. What I mean misteryoso mga kauturan is bisan may mga pagbinangi sa sulod sa iglesia, may kaluwasan nga ginasaad ang Diyos. Pwede kitaya maluwas pinaagi sa grasya ni Kristo. That is mystery. That is the mystery. Gagamoy na ang misteryo. Kag sa akon nga pag-intindi, the mystery himself is Christ. Si Kristo mismo ang misteryoso. Nga kung ang tao, no, for example, tatlo kita, pastor, ara kita sa lamisa nga ni. Si Christ ara sa tunga. Samtang kita nagapalapit kay Christ, nagalapit man kita Kita nga tatlo. nga tatlo sa kada isa. Kada kisa. No. Although That's a mystery. Although siguro kung hindi man uniformity, lain man imo talento, lain man ang talento, diverse ang aton nga mga talento whatever. Pero as we come to Christ, which is the mystery, mysterious ang pagkamatarong kag pagka-Diyos nun, maangkon naton ang pag-iusa Yeah. sa sulod sang iglesia. Hindi lang pagkamatarong kay Diyos nun, mysterious ang paghiliusa. Mysterious Sometimes we cannot understand that we are united. Oh, thank ka nagupod mo ko sa imo man. Kibot ka lang, nga nagupod ko sa imo. Sometimes we maggulpian ka lang. That's why amo nang kikitabo subong sa kalibutan. Only Christian can understand the mystery of God. And not even just a glimpse of God's mystery. Labi na gid ang wala sa kay Kristo. Hindi that's why ang kalibutan wala unity because most of the people don't have Christ. Salamat kita mga kauturan nga ara kita sa iglesia. That through Christ sa atong iglesia, we can have unity. Yeah. Wala nang kita time mo boss na Doc Leopold, ang imong last take. Ang mga kauturan ka ebidensya gid nga makita naton nga nagpaubos ang Dios nga aton sulundon nga napatay siya sa cross. Oo. Hindi na nato madebate siguro. Oo. Nga ebidensya kung paano siya nagpaubos ang iyang kaugalingon. Pastor. Yes, Doc Ralph. Sa akon, nga ibilin no, sa mga katuran is, of course, padayon nga aton ibutang si Kristo sa aton kasing-kasing. Kay pinaagi sini ang misteryosang gospel, ang misteryosang pag-iusa, it will just work in His church. Yes. Mga kauturan, kanami isang ginambal ni Mrs. White. Siling niya, throughout the ceaseless ages of eternity, Christ and His work of redemption will be the theme of our study. Nabisan dito kita sa langit, still we cannot comprehend the mystery of God. No. Kaya kung makaanggop ta, Diyos na ta. Oh, but at least, madugangan ang aton kaalam, madugangan ang aton ihibalo sa misteryos ang Ginoo. Karon niya daw hapaw-hapaw lang, kalubog pa. But we will be in heaven, it will be more clearer. But yet, that's the subject study throughout eternity na sa wala ang kalibutan. We will comprehend who God is. Kasi hindi pa si Doc Leopold mga kauturan mag-close ang aton nga pagtuon pinagi sa pangamuyo. Ako na naipasalamatan ang aton mga sponsors, Dr. Leopold and Ma'am Ivy Hope Balidyong, Helen Barbasa, Ladil Labalan Gascon, Marlobel Hiruta Lorin, Antipas Piedad, Jimmy Trino and Anile Trino Perdedo, Alex Pejadero and Ma'am Gina Pejadero Ilumer, Pastor Phil and Marlene Peregrino,
Iboy and Jessica Malabanan, Johan and Myla Susana, Jet and Susan Caro, Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hebies, John Luciano and Goldie Joligi Jr., Ido and Fimi Don Vandes, Elder Herbert and Ma'am Evelyn Tamoni, kag Dr. Irwin and Dr. Ruda Hardinico. Yes, Doc. May gugmaon kag dalang pan namo nga Dios. Nagapasalamat kami Ginoo sa amon natun-an karon sa leksyon subong nga semana. Nga nagatudlo sa amon Ginoo nga ang pagbuobos sa amon kaugalingon pinaagi kay Kristo dira Ginoo maangkon namon ang pag-iusa, ang unity. Nga ang unity amo ang ginakahadlokan ni Satanas Ginoo nga matabo sa imong iglesia. Yes. Kag kabay pa Ginoo nga amon himuon ang sa kutob sa among masarangan sa imong bulig o Dios, sa imong grasya. Nga may pagpaubos sa amon sa sulod sa iglesia, may paghingang panay, kag may paghigugma sa kada isa, agod nga mapreparar namo na amon kaugalingon sa imong ikaduha nga pagbalik. Nga makita ang gamay nga langit sa amon tagipusoon. Kuha Ginoo ang pride sa amon kabuhi, ambisyon sa amon kabuhi, kag isli ini sang pagpaubos kag pahigugma. Agod o Dios nga handa kami sa pagbalik ni Ginoong Hesus. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.